National IATF ginapruba na ang paghatag sang booster shot sa mga medical frontliner, senior citizen kag persons with comorbidities. Syudad sang Iloilo may bastante nga supply sang bakuna. Ginapruba na sang National Interagency Task Force ang paghatag sang COVID-19 vaccine booster shot para sa mga medical health worker, senior citizen kag person with comorbidities. Bagay nga ginpasalamatan ni Mayor Jerry Treñas. Luyag sang alkalde nga padayon nga maprotera ng tanan batok sa pamawag sang COVID-19 virus. Kapanaog COVID cases ta, ang worry ko lang kay daw kadamo na sang breakthrough infections. Nga fully vaccinated, naga-positive liwat. So maybe it's really time nga na kita, booster shots. Dugang man ni Mayor Treñas nga AstraZeneca, Pfizer kag Moderna vaccine ang pagagamiton para sa booster shot. Ang mga senior citizens kag mga those with comorbidities, makapili sila kung ano ila ay third dose. Panawagan ni Mayor Jerry Treñas sa mga magapabakuna sang booster shot. Panawagan gid ko sa tanan naton nga frontliners at the same time ang aton mga senior citizens kag may mga comorbidities, palihog lang. Kadto na lang kamo sa vaccination center, preparar lang sila, mainom sang damo tubig, madala sang ilang paracetamol, kag mapabakuna na, kag magkadto na gid, no? Kag especially for those nga March, April, May, timing na gid sa ilang booster shots. Buwas nga adlaw, Nobyembre 23, para sa mga luyag magpa-booster shot ng mga medical health workers, senior citizen kag person with comorbidities nga residente kag nagatrabaho sa Iloilo City, bukas ang SMCT Iloilo, University of San Agustin kag Robinson's Place Haro. Samtang, para naman sa mga menor de edad kag magabaton sang second dose sang Pfizer vaccine, buwas nga adlaw, magpadulong lang sa Ateneo de Iloilo kag Mega World Transport Hub. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mas sobra 2,000 ka mga Ilonggo ang napakita sang suporta kay Presidential Aspirant VP Leni Robredo sa ginpatigawin nga Walk for Leni. Mas sobra 2,000 ka mga Ilonggo ang nagpakigbahin sa Walk for Leni sang Sabado. Inibilang pagpakita sang suporta sa Presidential Aspirant nga si Vice President Leni Robredo. Suksok ang pink rubber shoes, ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang aktibidad, kung sa diin na puno sang duag pink ang bike lane sang Iloilo Diversion Road. Madamo nga mga Ilonggo gikan sa nagkalain-lain nga sektor ang nagpasakop sa nasambit nga aktibidad. Lakip sa mga nagpakigbahin sa parada ang mga doktor, mga manunudlo, abogado kag mga madre. Kalipay ang nabatyagan ni Mayor Treñas, bangod madamo nga mga Ilonggo ang nagpakita sang ila suporta kag ang paglakat isa man ka maayo nga sahi sang pag-ehersisyo. I was very excited also to be with the volunteers. Madugay na ako sa politika. As I have said, this is the only time nakita ko nga kadamo gid volunteers, may mga abogado, may doktor, may mga maestro, may mga madre man to nga nagkadto, no? Kag may mga kabataan. I think it was very clear showing that the general population would like to say something and would like to have a say in the next political exercise. Ginathag man sang alkalde nga handa na ini magpakigsapol kag preparado man ang lokal nga panguluhan sa liwat nga pagbisita ni VP Leni sa syudad sang Iloilo. May ginapreparar ang committee nila and ang city will also prepare to meet her. Bida man sa nasambit nga aktibidad ang mga ido nga nagasuksok sang duag pink ka panapton kaupod ang ilang mga for parents. Nagtakop ang aktibidad paagi sa pagpatigayon sang misa sa Iloilo River Esplanade 1 sa tinutuyo nga magiyahan ang publiko sa nagakadapat nga butuhon nga mga lideres sa palaabuton nga May 2022 elections. Matandaan magluwas sa Walk for Leni nga ginhiwat sa Nobyembre 20, nagtambong man ang masobra 200 ka mga Ilonggo bike enthusiast sa Bike and Lugawan for Leni nga ginhiwat sa nakaligad nga Oktubre 23 kag masobra 300 naman ang nagpakigbahin sa Nobyembre 13. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.